Mga kapuso, ginbasura sang Iloilo City Prosecutor's Office ang gin-file nga motion for reconsideration ni Iloilo Public Information and Community Affairs Head Nerio Lujan may kaangtanan sa cyber libel case nga gin-file sa iya ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa resolusyon sa City Prosecutor's Office, wala sang basihan ang postings ni Lujan sang 2023 kag 2024. Nagapakita man ang postings sini nga malisyoso kag may tuyong nga mangguba sa reputasyon sang alkalde labaw sa depensa ni Lujan nga kritisismo lang niya ini sa alkalde kag kabahin sang freedom of expression. Ginabiabi sang alkalde ang resolusyon. Suno kay Treñas, nagabaton ini sang rasonable nga criticism kag ginapanugutan ng sinuman nga nagapalaptas sang kabutigan nga ginatago sa free expression. Sa post ni Lujan sa social media account sini, gin-question sini nga nakakuha sang kopya sang resolusyon ng pila kakatapos ng media sa Iloilo apisar nga wala pa ini nakabaton sang kopya. Magahimo man kuno ini sang tanan nga legal nga tikang sa padayon nga pagpakigbato sini sa hustisya.